Ginklaro ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga wala pa sang pinal nga desisyon kon bala untaton ang biyahe sa mga public utility vehicles ukon PUV sa Agosto 8, 2021. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Treñas, iya ginpahayag nga padayon pa nga ginadiskusyonan sang COVID-19 team kag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB ang nahanungod sa nasambit nga butang kag kon bala dayunon ini. May kaangtanan naman sa untat ayuda kag vaccination rollout, ginpahayag sang alkalde nga wala sang ginapatigayon nga vaccination rollout kung Domingo, bangod dangat lang ini sa adlaw sang Biyernes, kag wala naman sang pagpanagtag sang ayuda kung Domingo, bangod nga dangat lang ini sa adlaw sang Sabado. Oo, gina-finalize pa na. Meetingan pa namon kan digest. Sigihon gid lang kung ano. Di man lang, pero itanawon ta kay finalize namon ni Jess subong aga. Ang ayuda hasta lang Sabado, ang vaccination ta hasta lang Biyernes. Sa pihak nga bahin, ginkumpirma ni Coast Guard Iloilo Station Commander Edison Diaz nga gin-untat ang biyahe sang fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo vice versa sugod subong nga adlaw. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Diaz, iya ginpahayag nga normal ang biyahe sang Iloilo Guimaras nga sakayang pandagat kag ro-ro vessel sa Dumangas Port patabok sa Bacolod. Apang apisar wala sang direktiba nagikan sa Philippine Coast Guard, ang mga fast craft mismo ang nag-untat sang biyahe bangod nga gamay ang pasahero kag mamiyerdihan sila kon magbiyahe pa. Bali, actually, may biyahe, no? Wala kita nagpa-stop sang biyahe. Galing tungod sang gamay ang pasahero. So, nag-cancel ang mga shipping. Oo. Tapos wala man sang masakay, gamay lang. Siyempre, business man na sila, no? Oo. Eh, ang gamay lang na pasahero, nag-stop sila, oo. Subong lang adlaw, nag-stop sila. Pero wala kita sang ano, wala kita directive nga cancellation, no? Oo. Based sa EO, wala naghambal nga wala biyahe. Galing kasi, siyempre, kung wala naman sang pasahero, subong adlaw. Ini ang mga balita nga aton natipon sa siyudad sang Iloilo. Alex Escalante, nagabandera sang matuodtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.